Komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Ang tanan ng mga top stories, interviews, kontrobersyal kag big-time events. Fast-paced delivery of news, hard-hitting commentaries, mabatian ng isa, Aksyon Hotline! Aksyon Hotline! Aksyon Hotline, examining major news stories and issues being debated in a marketplace of ideas, public affairs, and current events. Coverage and commentary. Aksyon Hotline, kapisanan ng mga broadcasters sa Pilipinas. Golden Dove Awardee for Best Public Affairs Program. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline. Aksyon Hotline! Mayong aga naman sa aton nga mag-aksyon. Welcome na diri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Karon nga adlaw, Biyernes na kita, Enero 22 tuig 2021. Aksyon Hotline! Nagaguo mga ton sining nga kahawaan, pero pasalamat kita nga way man sang pagtupa sang ulan, no? Nga mamatyagan diri sa Metro Bacolod. Hopefully dugay-dugay magapakita si Haring Adlaw. Aksyon Hotline! Welcome na diri sa pagpangalagad sa Aksyon Hotline. As usual, tubtob kita sa takna nga alas 9:15 karon nga aga sa pagdulong sa inyo sa pilag ka mga nagapanguna nga mga informasyon kag balita. Aksyon Hotline! Ang aton man pag-abi-abi sa magka-aksyon tang nga nagamonitor na via on-air kag via online. No, mga nagamonitor sa ila sining nga mga transistor radio. Mga nagamonitor dira sa ila mga salakyan, mga naga-travel din ka man nga bahin sa probinsya, diri ka man sa Bacolod, or ang iban ara pa sa iban man nga kapuluan o pati Gimaras dira, Iloilo, kag Negros Oriental. Good morning and welcome to the show. Aksyon Hotline! Amo ba naman nag-monitor na paagi sa Facebook Live sa Aksyon Radio Bacolod kag sumungman sa YouTube. Ginabuksan tanag karon nga aga ang aton sining comment section, ang aton sining chat room, agud sa pagbaton sang inyo mga mensahe. Aksyon Hotline! Padala lang palihog para man aton maaktuhan, mabasahan ina, mabatian ang inyo tagsag ka mga paino-ino, ang inyo tagsag ka mga reaksyon karon nga aga. No, sa mga tupiko nga aton pagatalakayon. Aksyon Hotline! Feel free sa pagpadala sa inyo mga mensahe para nga at least makapartisipar man kamo karon nga aga. No, sa kinaandan, Aksyon at Tayhopon checking in. Aksyon Hotline! Ano mga dalag ko nga mga balita nga aton tutukan karon nga agad ri sa inyo palatuntunan Aksyon Hotline. Oy, by the way i-check tani karon kay kundi petsa 22 na subong. Happy birthday sa amon upod diri kay Aksyon Boy Duran, no? Ika 28th birthday niya subong, no? 28th birthday ni Aksyon Boy. Sige.
Kamo na lang na padalas ang inyo pagpanamyaw sa iya. Aksyon Hotline. Kon may paaman regalo do, kigid. No? Do si Jo Marie Valderrama, do basulo ni Aksyon Boy. Niway kag hindi mo yung nagpulupabalo sa birthday mo. Aksyon Hotline. Ang luya guro ni Aksyon Jo Marie, siling niya, rekurida ka, no, sa tion sa birthday mo, or before sina. Kagang ginapangayo yan na guro kay Aksyon Boy, siling niya, Aksyon Boy, di ka magpadala sang lulutuon di sa stasyon. O, Toto Jo Marie Vargas, Toto Jo Marie Valderrama sa iya mo. Aksyon Hotline. Ano madalag ko nga mga balita nga aton tutukan karon nga agad diri sa aton sining nga pangalagad. Now, hibaloon naton ini karon no, ang latest update parte para sa request sang Task Force Disiplina nga kung tani magapasarman o kung idugang sa mga penalty nga ginapatuman sang city ang mga nag-violate o kung ang mga tag-iya mismo sang negosyo no, nga wala nagasunod, wala nagapatuman sang minimum health protocol sa ilatag sa ka mga negosyo. Aksyon Hotline. Yambot kung saan oy ini mabalay kag kung anong reaksyon diri sang author sang ordinansa sa sining minimum health protocol halin sa face mask, face shield, social distancing. Yambot saan ini talakayon sang konseyo diri sa Bacolod. Aksyon Hotline. Man isa sa manakita ni Mr. Wilfrido Taba Julingo, kaya mga tao kung matag-iya mismo sa mga negosyo, do wala nagasaway sa ila sini nga mga customer. Because ang ila ginapamensar, why magkami obligasyon di? Why manggid kami sa labton bisan nga may nagabiolate kami customer? Di siling ni Mr. Taba Julingo ay iban daw nagapinagusto man, nagapawala naman lang. Aksyon Hotline. Take note, ang pinaka-latest nga case ng COVID dari sa syudad sa Bacolod, nagka-record sang 8. No, that was last night. Kagina pagwa, ang record sang City Health paangiman sa datos sang DOH sa Region 6. Aksyon Hotline. Update kita man karon nga aga no, sa registration nga mo ning gusto ipatuman sang city sa tagsa ka mga barangay para inibala no, sa mga interesado or willing nga magpabakuna no, magpabakuna sining COVID-19 vaccine bisan pa man nga subong ambot ka bundol sang National IETF no, why pa sila parameters, why pa man sila sang guidelines ang ginpagwa. In fact, subong ginahulat pa gani mo kung anong matabo sini sa mga sektor nga mangin prioridad sang COVID vaccine, no? Ang vaccination program. Kay subong, may mga agam-agam, may mga kabalaka, may pila ka mga sektor, halimbawa ang senior citizen, nga nagapamangkot after sang nagluntad to bala sa bahin sang Norway. Galing kaway paklaro kung bala ang pagbakuna gid man sila sang COVID-19 vaccine mo tong reason kung nga ang may mga senior citizen nga nagkalamatay dito. Aksyon Hotline. Tidri sa aton kung ikaw makabati isang balita may ginikanan kalimbawa nga senior citizen or ikaw mismo senior citizen, siyempre maminsar ka. Ano ning imuon ko mapabakuna ako o tina subong wala pa sang na-set up ang gobyerno, particular ng national, nga mo na ginahulat man diri sang lokal, kung bala magapagwa sila sang parameters or guidelines, sino ang hingadlan o sino nga mga sektor ang dapat iprioridad sa bakuna. Aksyon Hotline. Ti importante ini, no, kay diri sa Bacolod, kung madumduman yung ginmuno diri ni City Legal Officer, Attorney Joselito Bayatan, nga magapagwa ang city sang consent form nga letter o consent form nga dira ang publiko ang pumuluyo mag-fill up bilang patimaan nga nagapasugot sila nga magpabakuna. Aksyon Hotline. Aberche karon tayo na kay Councilor Lady Glis Gonzales kung bala nakalabot na sa ila ang form, no? Kung bala nakalabot na sa ila ang form nga amo ni ang gamiton
Kaysa tuod-tuod lang, ang barangay naman subong mo, sila naman liwat ang mangin frontliners, sila naman liwat ang ginaayo sang city nga magabulig. No, number 1, information and education campaign. Number 2, ti ang pagkuan gido, ang pag-set up na sinitanan nga mga preparasyon paagi sa pangrehistro, pagpanglista. Sino ba nas barangay nyo ang willing nga magpabakuna? Aksyon Hotline. Brahon talaga aksyon doon si Councilor Lady Glis Gonzales kay parang nga magka-move on kita in a short while. Kag nano pagid, no? Kay gusto tay baloon ni kun diin na subong nga level kay do ka bundol gid diha sa aton sining national government. Nga subong hindi pa sila blamang ang set up sini bala kon sino nga sektor magluwas sa giningadlan nga ti amo ni mga frontliners ang unahon gid man nga plano bakunahan. Tiwin ni si frontliners that includes sa mga medical workers, ang mga pulis, nga sila ang nagaatubang halos sa mga pagpatigayon. Number 1, contact tracing. Now, kag other program nga gina-implement sa idalom sa sining COVID-19 nga gyera sang aton gobyerno, no? Nga subong ti way pa ni may baruan kung saan ini matapos tanan. Ti kay ang barangay kumo nga sila iya ang kinanglanon nga dapat gid magbulig sini. Ti ambot nga baton na yan sila sang form. Aksyon Hotline. Amo nang ibaloon ta, no, kung lano ng update sini. Kay ti importante mo plus Ario, kung mangin available siya karon, i-check ta lang na kay may mga report na managwa. Kundi sa interview naton kay Direktor Engineero sang DILG, nga bali na last time 25, no? January 25 amuning deadline para sa implementation na sining road clearing operation, and then magkadto na sila sa evaluation. Tinakabaton ko yung report nga daw i-extend naman until March 15. Aksyon Hotline. Kay nano ini do paisol nga paisol, tigaling hindi ta mabasol. Di kay ang trabaho subong sang alin sa gobyerno lokal down to the barangay, hindi hamak. Aksyon Hotline. Ay, perti mo. Online sa Hotline. Online sa Hotline. Joining us this morning, diri sa aton na pagpangalagan is Vice Mayor Elcid Familiaran. Vice, how are you? Good morning. Yes, Action Art mo yung agagin ng aga sa imo-moderate listeners. Yes, Vice, mangonsiho lang ko bala sa imo, kay nakabaton ko sang report nga dugin paisol naman sang DILG implementation sang road clearing operation 2.0. May nabaton ka man sining information nga do sa until March naman, Vice? Yes, correct na siya. In fact, last Tuesday, meeting si Kwan, DILG City Director Ma'am Joy, nagayag siya monitoring team sa city government. Okay. Ang may news. But nagaulat pati sang Kwan, no, sang hard copy of the postponement sang compliance or evaluation. So, sakto nang imo, gin-move siya March 16. March 16. So, may 2 months na kuan na tiyempo or may time pa ang mga barangays. Okay. Kaya kami kwantita mo, nagkaduwa nga aton status eh. Okay. GCQ, pagwa sa order, GCQ kita eh. GCQ, okay. Then nag-GCQ. Kaya under sa GCQ, partial implementation, but kung GCQ, full implementation. Okay. In other words, kung ang partial implementation, ang focus mo sa roads lang, while magsiling ka full implementation, all. Okay. So, amo ina ang direktiba sa base nalipat ang mga barangays nato na full implementation.
So, bali, 2 ka bulan ay abi ko gani ko nasta lang sa February. Ang wa sinigali, 2 months nga allowance, at least makagiho, kag may oportunidad pa ang mga punong barangay sa pag-implement siya ni. Yes, tungod nga may ari pa kita sa krisis sa COVID. Nagapreparar kita sa aton vaccination program. Dugay-dugay mo kampanyang aton kabarangayan. Ma-inventory ang gusto mong paswap. So may mga formas na nga pilapan ang aton pumuluyo. So gadulubli ang obra, but why it's a choice de. Order ina siyang national government na aton tumanon. So kita diya sa city, on the part sa city government, sa DILG, hindi mo na sila gusto nga may kapitan nga may show-cause order naman or ma-suspended. So, ang taga-Iloilo, makadto na di sa Bacolod, kung na-evaluate, ang taga-Bacolod, makadto na sa Iloilo, kasi ito ma-evaluate. So, hindi mo nila drawing action art. Correct. Kaya, ang si barangay may submission siyang report yan mo. So, i-validate na niya siyang evaluators kung if you are telling the truth or not. Correct. Kay so, hindi lahok na likoton na may crisis kita. Hindi ba na pwede karon nga butangan mo lang na okay na 90% na ko or 100% na gid igo pagadto sa mga evaluators ni masiling ay daw binutig ning imo nga report kap kun ikaw na gyapon ang manabat sila o kon mga tubang sa konsekwensya. Yes, correct na action art. Yan muna itong advice sa mga kapitanes na may mga ara na may mga resistance mo. And that may mga ara na legal implications. Okay. Like, for example, ini ang imo property na dala sa roadway dining. Pero ayaw ka pa yung mabayaran sa gobyerno. May diretsyo ka pa da. Diba? Okay. So, kung may resistance, ang aton advice na sa ila, dahil lang yung document nga nakatat ka notice siya, kung hindi niya pang igubaon, hindi ka diyan maguba. Hindi kay may pending pang legal issue mo? Oo, forward mo na ang imong mga usulat ka sa city legal, ilang ebidensya mo na sa DILG na naka-acta. Yes. Kay ebidensya mo na at least inform mo galing tuod nga pakig-away man kag gusto pa man may mga legal option pang himuon issue legal nga issue hindi man na pwede nga kung ikaw karong kapitan to kag siling hindi may mando di samon kinahanglan patuman gini namon kundi ikaw tiya nga tubang kag mga muti sa uli kun doble ang imo bukol ang kapaslawan sa pagpatuman or ginpatuman mo man okay kas DLG pero di ka naman niya sa private citizen nga nagfile si mo kaso mo ning problemahon mo vice? Di mo pailan ka na trespassing. Sulod ka property, damo kaso, kupuon mo ng property. At tinglain naman ang kaso. So kung may resistance, hindi ka iyang tinakita lang mag-isok na demolish mo ng iya structure. May arit na cases, like for example, damo, balay sa mga barang sa dalan. Hindi may lauk-laok, may court, kung yan mo, desisyon na iyayatag hindi mo man na siya pwede. Basta kinaistaran gani action art, hindi mo na pwede ma-demolish kay tagaan mo na siya na tempo. Relocation site. So may PCOP pa na nga conference. So may mga proseso kita yung pagsulod-sundon mo anay antes ka mag-iyo. So mo nang aton advice sila tanan na actions nila, i-document nila so that kung may show cause order ka, ipa-explain ka, may isabat ka. Yes. Vice, diri bala sa may registration program as part of the vaccination nga program nga ipatuman sa city, may ideya ka, may ara na mga form ini nga napagwa nga mo ning gamiton para magpa-fill up ang mga barangay officials? May ara na kita formas na manungguhan, pina-prepare na siyang aton City Health. Okay. Ang forms nga ipa-fill upan sa pumuluyo, action art, uniform, ini all over the country. Uniform. Although, yes, medyo complicated lang kadamo. Wala, hindi ka simple. So, sa pag-fill up sang formas na daan, medyo kung elementary level, kada bulubudlay na. But by the choice, kay sundon mo itong
uniform nga forma siyang DOH. Aha, aha. So, kihaan naman nila sa mga barangay ang mga tao nga mag-fill out siyang forms nila. Kaya hindi lang yahok yung vaccination program. Okay. Action Art, no? Aha. The same man siya in all vaccines na patuman sa gobyerno. Alin sa kabataan, tapos mga polio ni, DPT, diphtheria, di ba? So, even ang atong medication, naglatian ka na, may side effects na. Okay. So, dapat, antes na mag-desisyon, konsulta ka sa atong doktor. Aha. Kaya para sila may mga news naman ito nga, para siyang kasi ni misis ko sa London na siya. Okay. Why siya din vaccinate tungod nga may asthma siya. Kung may allergies ka, hindi ka man vaccinate. Okay. Kaya wala pa siyang pagtuon kung anong side effects sila. So, antes na mag-desisyon, isugit ka sana sa doktor ang aton ng mga illnesses, kung anong maintenance mo na bulong, Okay. kung anong binabatyat mo, kaya katuhi ng aton Okay. tubang katuhi ng tao ng aton desisyonan, so hindi nilaklaw. Aha. Correct. No, kag dapat siguro di may mga health iitunan gid, i-briefing man mayo o i-orient gid ang mga barangay officials kung paano sila mag-explicar sa tao man kay lain man niya kung kaisa ang pag-deliver sini sa mga punong barangay o kung mga barangay officials, lain gid kun health expert kung tani ang nagaplastar para kung may pamangkot pagidugang ang publiko bala at least mapaintindi gid bla vice. Yeah, so I wish nga aton mga doktor amo ang magpa-interview bala sa aton media outlet so that maibigyan, no? Kay kadamo kita sa pumuluyo ay ang Action Art nga wala iya kabalo nga may platian siya mo. Kaya wala man siya kapakonsulta mo. Correct. So I think amo ning nagkakadisgrasya siguro, but ang latest na report, I think ang i-vaccinate nila 18 to 59 lang. Okay. Aha. Diba mo na, no? Now, there is sa Bacolod City, in terms ng vaccination program, ang isa man nga ginahulat na to, muning parameters ka guidelines coming from National IETF. Yes, correct, sir. Sundon ta na. Hindi pwede nga pag-gusto pa din. Aha. Pero by the way, ang pinaka-latest man, kundi daw may mga taga-Bacolod itong nga nakaupod sa itong nagalin sa United Arab Emirates nga nag-positive sa Giyuki COVID variant. Saan nagwa na itong result? Ito negative sila yan, no? Yes, so may ara na duwa sa Estefania and isa sa Tangop. Okay. And strictly dinamonitor na siyang aton barangay ang ila health condition. Okay. How I wish nga tanan kita ang pamilya will be responsible enough nga maghalong man, no? Aha. May mga ara kung kisang nga gagwa eh. So, let's help one another pala. Okay. Oo, halong din ka. Aha. Isa na lang, no, nagliwat ng muno sa akon din interview ko si Taba Dolingo, ang imo action officer sa Task Force Disiplina. And gaapil sa liwat no sa aton council nga kung pwede atong sa mga owners sa mga business bala kon party implementation sang minimum health protocol ang mga ordinance na siningitan ni may penalty man mga tag-iya sa business. Sir, why pagin matalakay na sa council? Well, in fact, napapalo ko na ng siyang sila. Ulat-ulaton ta niya ang this coming. Alas 8:30 na, Aksyon Radio, Philippine Standard Time. Aksyon Hotline. Why ko no'y totohen, so why ko obligasyon, why ko sang, sige. Kaya abi ko mayara, kita blakag mag-alang-alang, takaroon na. Aksyon Hotline. Hara na si Vice. Vice, you were saying kay na? Yes, ulaton ang amendment sa aton ordinansa. Okay. Sige. Salamat gid sa time, Vice. Unless nga may kaliwat itugon sa mga taga-Bacolod sa padayon nga away naton sa COVID-19. Yes, Action Art ang aton cases nagasata. Long gid kita, especially sa aton sa mga opisina.
Aha. Sa aton panimalay, along it. Let us know. Salamat, Kid. Good morning and keep safe. Aksyon Hotline. Alas 8:31 na, thank you, Kid. Vice Mayor Elcid Familiaran. Now, sa tuod lang subong ang mga barangay officials, hindi lang lahog ng ginakulon lang responsibilidad. Kung hina lang ang kurason mo sini, kung hina lang imo commitment nga magserbisyo sa mga pumuluyo sa imo barangay, dugay ka na ni nag-resign, kapin pato kung ikaw barangay kapitan nga may edad ka na, nga masigi ka expose sa lawas mo dira, libot ka, orient ka sang tawo, meeting ka, atubang ka sang mga komunidad kag pumuluyo mo, risgo actually ang trabaho sang kapitan. Tiyamakon mo halin sa SAP, nga palibog to nila during nga may stricto nga pagpatuman sang quarantine regulations, nga kinahanglan nga magatag sang gobyerno sang ayuda pinansyal sa apektado nga mga residente. Ang nagatubang kag nagrisgo nagtrabaho sadto barangay officials, especially si kapitan. Aksyon Hotline. Pagkatapos ng programa, may mga nagreklamo. Ibano ay matagan sang financial assistance by magkapitan. Pag-ani, 89 nga nagligad nga ang adlaw, giningadlan pa sang presidente nga gin pang suspend. Aksyon Hotline. Di bisan gin pang suspend ini sila. Siling sa generate mo lang kung madula malang ng kaso sinyo, kung mapamatudlaan nyo nga wala kamo iya. No? Nagpangamot, wala kamo kay labtanan, kag guay ginman basya na mareklamo sa inyo party sa sub-distribution. Lataw bla, hindi lahog-lahog magbarangay official, kamo ng iban nga basi kon nagsulod ka lang yes politika kay gusto mo. At least ara lang ko na. No? Oy, hindi lahog-lahog magbarangay kapitan ka. Hindi lahog-lahog magbarangay official ka imo. Yeah. Aksyon Hotline. Tiway labot sang SAP distribution. Ginsundan sang road clearing operation. Tiining sa vaccine. No? Ang magkapitan puwerte, ang palibog mo sila kagbantay. Ti isa sining COVID lang nga daan nga problema ho. I-report sa imo to, ipadala sa imo to, residente na pulis barangay mo, ikaw ma-activate sang BHERTS mo da. Monitoron ang activities. Sang isa ka nag-abot sa imo dang butang ta OFW, LSI, Returning Overseas Filipinos, tindi lahog na. Si kapitan man ko kaysa, amo gid ang nagaupod sa pagpang-sell off sang mga residente nga nagapositibo sa COVID test. Aksyon Hotline. Tiyari pagid, may panghawan pagidala nun, o road clearing operation. Tiyan mo na siling ko, hindi lahog ni ang trabaho sa magkapitan. It is a good thing, siguro nakita mas ang DILG, nga may kabudayan, kapin pagid ang malugar nga sadto naka-experience sa istrikto nga quarantine regulation or home quarantine regulation, amo ining ang Bacolod City, ginpaisolya until March 16 or 15 siling ni Vice Mayor Elcid Familiaran. Aksyon Hotline. Teng Negros Occidental ya, kumusta? O, saan o niya matapos kag why sila extension? Why sila ginatagan niya sang may evaluation na ya pagkatapos ng 1 week to or after sining January 25, makadto na di ang mga evaluators kay kuan mo post-cross or cross-post ang guwa sini. Baling lain dito ng mga DILG officers, police, Bureau of Fire, nga assign sa lain nga lugar, amo na yung makadto sa isak lugar ka magkandak sang inspection. Tiano ini man, ang mando ni region-wide ini or province-wide ini, bisan pagpabalo sang information, duway no, sila gapabalo sa ato niya kapin pagid ang natungdan nga ahinsya sang gobyerno. Aksyon Hotline 2006 Golden Double ID for Best Public Affairs Program for Radio. Do not just throw away questions and statements. Kasma ng aton siring nga Facebook page pagiya sa Aksyon Radio. Ladies and gentlemen, this is Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Radio Bacolod, #1.
Nagpanguna ang Aksyon Radio Bacolod sa pinakaulihing survey sang Nielsen nga kakuha sang commanding radio station share para sa fourth quarter sang tuig 2020. Kami nagapasalamat sa aton mga kaaksyon sa padayon nga pagsalig kag pagsuporta. DYAZ Aksyon Radio Bacolod, number 1 with 40.10% radio station share. Number 2, Bombo Radio, 38.70%. Number 3, RMN Bacolod, 14.50%. Aksyon Radio Bacolod, number 1. During this crisis, the result of the survey proves that Aksyon Radio Bacolod serves the public best and will continue to give you the best broadcasting activities. Madamo nga salamat mga kaaksyon for making us number 1. Aksyon Radio Bacolod, number 1. Ikaw nang ginapamati, alamon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita nga dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Bacolod nun kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton, mga balita na may dala inspirasyon. Aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sa ginadang pilihan. Padayon Aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sinsan ang mga kahintangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalang at palangga. Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo.
Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, patuod ng mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Padayon Aksyon Radyo. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kays nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sang inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sa pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sa pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sa pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglaptas ang salak nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla Sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros anon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio.
napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kang programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Durawan Awards 2020. Ang tanon nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nanging kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpalabot. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y Sinsan ang mga kailangan Responsable ang pagbalita Pagdahil na Na morning, bilog nga dakmadwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad nga aga sa liwat sa aton sini nga magka-aksyon nga nagamonitor na karon nga aga sa aton. Maayong udto Pilipinas, Aksyon Balita Banat Mulig. Mayong hapon naman sa itong mga palanggang mga palamati. Ayun nyo naman kubos nga lagad sa Tito Wilma, upod ninyo karong nga hapon sa pagpangalagad sa palatuntunan. This is my life. Amon, first time ni natabo diri sa aton sa Pilipinas kag sa kalibutan nga nag-amon ng senaryo ta. Yes, maayong gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. May gabi sa liwat, kamusta naman mapalangga naman tagpalamati, region-wide mga palagad kita sa labilin isa ka oras, 19 minutos, karon gadlaw Miyerkules. Anniversary Aksyon Radio Bacolod. Isa po kayo sa haligi ng katotohanan para sa kapayapaan, hindi lang sa siyudad ng Bacolod, kundi pati sa lalawigan ng Negros Occidental. Mabuhay ang Aksyon Radio Bacolod. Sa pihak sa mga pagtilaw ngay natubang sang komunidad, padayon nga nagpangalagad sa inyo. Kahapon, subong kag sa palabuton ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang parte ng bleach at ihalo ito sa 9 na parte ng malinis na tubig. Kung hindi naman emergency, hindi na kailangan pumunta pa sa doktor dahil sa telemedicine. Kapag nahihirapan sa paghinga at iba pang malalang sintomas ng sakit, agad na kumonsulta sa doktor. Maaari ring tumawag sa Barangay Health Response Team o BHERT. Huwag kalimutan ang mga natutunan dahil ito ang ating sandata para maging handa sa new normal. Standard Time, alas 8:50 na. Good morning kay Sir Bowie Jolingo, Ricky Malala. Araman nagamonitor karon nga aga si John Acosta, Paring Martin Gonzales, Inday Sili Carman Trio, Paul Alonsagay, araman si Corazon Villasis Gayo. Niya, good morning, Action Art. Paul Alonsagay sa Tokyo, Japan. Paring Paul, good morning.
Bro Art Mixdon, Bunker Gemini, good morning dira sa imo. Madam Karen Tanlangit, kag paring Eddie Lumugdang, good morning. Aksyon Hotline. Anak man si Franco Villanueva Osorio, Ricky Malala, nabasa ko na, no? Si Star Gars, good morning man kay Engineer Noel Olea. Oy, Elizabeth Malakagamala, good morning. Michael June Season sa Paranaque, ka-monitor sila. Happy listening man sa imo. Kay Marilyn Abarte, Cheryl Villaflor, yeah, good morning from Staten Island, New York. Sakto na pagbasa ko. Hello to my hubby, Billy of Masagana, Alihis. Aksyon Hotline. Merci Mirasol Flores. Niya kindly extend my birthday greetings sa kay Aksyon Boy. Salamat sa imo in behalf ni Aksyon Boy. Kay Chris, Kerry Paul Javier Tanatan, good morning. Katamiyaw man siya kay Aksyon Boy Duran, idol niya gikuno. Happy birthday. Kag please greet happy birthday in heaven sa special brother ko, Nonoy Tanatan from San Enrique. Melchorita Ferrer, Judy Florentino, morning. Kay Toto Julian Esteves, Marilyn Abarte, Ma'am Vanessa Mayo, dira iya sa Amerika. Sa USA siya nagamonitor subong. Ariman si Ma'am Jean Oisiser, gamonitor naman ni siya from Hong Kong, Singapore. Aksyon Hotline. Damo sila, no? Taga Manila, ganing isa gamonitoryo, watching from Blumentritt, Manila, si Tuto Julian Esteves. Ari pagid si Fitz Herbert Noel, siya good morning, Aksyon Radio, watching Trinidad, West Indies. No, dito naman ni siya. Ari ati layo pagid ni kay barang sa Tutong Juan Pilisa. Taga Pilisa. Si Angela Liarte gayon dato, no? Salamat. Si ako maldita katamiya mo kay Aksyon Boyo. Happy birthday ko, no? Jo Marie Pormentera. Good morning. Gracie Lee sa Salvador Benedicto naman siya. Thank you sa pagmonitor. Pelton Lipura, Jody Florentino. Siya tiga monitor magko. Engineer Felix Villatura. Kumusta ka na, sir? Kumusta ka na da? Ara ka lang ta sa Pontevedra. Aksyon Hotline. Ara ng project subong. O sige, salamat gid sa pag-monitor karon nga aga. Alas 8:53 na. Now, istorya kita na parti ekonomiya kag politika. Tibag-on ng presidente sa Pilipinas, isang pungsod Amerika, subong nanumpa na, although nga, as expected, may mga bag-o naman nga natabo nga pag way balagin sunod ang naandan nga tradisyon nga may ara pa sang formal nga do turnover, ang formal nga paggwa sa White House ni outgoing President Donald Trump. Kag pagsulod naman idulong sa tani ito sa kwan mo, sa hagdanan to nga para mag bid goodbye siya, pero tiway na matabo kay nag-una tanat sirit si President Donald Trump, no? Outgoing President. Tinangara na subong, no? Ang setup, magapungko na, kag officially, Pangulo na sa Pungsod Amerika, si President Joe Biden Jr. Now, ari ang balantayan ta, since nga halin sang una, kung lang tawon taya ang pinaka-close ally sa Philippines is United States of America. Ulihin naman lang during the time of President Rodrigo Digong Duterte nga ang closeness ng Philippines sa China do mo na ang naglapit during lang the administration or during this present administration. Ano mga implications ni? Kay bagong presidente sa Amerika mo? Nagalaom gani ang aton mga opisyales ng gobyerno sa nasyonal nga hopefully through the new leadership of Biden, mabalik ang maayong relasyon sa Pilipinas kag pungsod Amerika. Pero in general, ano ang implikasyon sini politically and economically for the Philippines for having the new president of USA? Ano ang mga benepisyo? Tadi kabalo ka, hasta subong damo gyapon nag-ambisyon, damo gyapon ang nag-dream nga magakadto sa sining pungsod Amerika. Ang iban matrabaho to,
Ang iban dito nagiganiluyag mag-istar, magluwa sa iban nga magkapungsuran, nga ang Pinoy sa mong puwerteng rasa, tabisan diin lang mo. Nga bahin sa kalibutan, may mga Pinoy nga naga-adventure, nga iba dito nagani ga-istar, dito ga palaman na, dito nagatukod sang pamilya. Pero ano ang paabuton ta sini? Ha? Sa bag-o karon nga liderato, kag Pangulo sa Pungsod Amerika. Online sa hotline. Online sa hotline. Joining us this morning is the MBCCI Chief Executive Officer. We have Sir Frank Carbon on the line. Sir, how are you? Good morning. I'm good and fine, Hard. May yung aga man sino. Kamusta ka man? Oh. Okay lang. Sir Frank, tapos naging man ang daw makasaysayan kag puwerte nga mga natabo dito sa Amerika kay may mga riot pa prior sa pagpungko formal and officially bilang presidente ni President Joe Biden Jr. Sir, ano ang imo sini nga paglantaw sini kag mga implication with the new leadership sang Pungsod Amerika? Art, Subianon, di man kami sini, pero very quick lang mga Subianon, kay bago pa lang. I'm talking about the business side, no, ng among Subianon. Okay. And as you said, anong implications sini on the business side o ekonomiya sa Pilipinas. There are 3 items to na nakita namon immediately. Gastorya kami sini, kay kung negosyante ka din nalantaw mo man kung paano mo mapik-advantage ni mga oportunidad. Number 1, Gid, is admiteron ta nga number 1 ta nga export is labor. Hindi ka nag-yung gaganigin na pamatik nga sa bilog na kalibutan, makita mo, ara ang Pilipino do, pareho maninchoy ka, no? Ara na kita. Number 1 ta nga export. Kag ang kwarta nga gasulod sa aton diha, halin sa gitan ibang nga nasyon, I think nagligad na 2019 2020 daw na panubo around close between 30 to 35 billion US dollars. Muna kadako ang isa nga nagatatiyo ng ekonomiya ka, ang remittances ng aton nga mga Pilipino nga ara ubra sa buwa sa babaw barko kag ara sa dupa. Ang Amerika na contribute ni, I think kung di ko sila 30-40 kasi 50% pa sang tagalagi. Amin sa US na mga aton to OFWs, di kabalo ko man niya Pilipino, basta makagawa ka, mabalik doon pagidiyang aton niya binikanan o uturan no? Sa Pilipinas at Saudi Arabia mo. Okay. Even pag mga pakaisahan. Kasi ang una nga pronouncement, ang verify kami sang Joe Biden, President Joe Biden, okay. Ituluyag yan, tanan ko nga TNT to, ini-regularize na lang. Sibo, very good ka, happy. Tidabo kung ako na mo magpatugilala nga to, TNT man dugay na tuig. Hindi ka pangita nga kayo. No, kay tiga, tago-tago ka na, hindi ko maka-legalize, maka-ubra. Ako na income, mas ako madala. So, very happy kami. But in short, now liberal na siya sa pagbaton. Balan mo, ang Pilipino ito nga na. So, sa palangga, gitila tayo kapisan, sa balog pa mag-English, kapisan gitila yan. May tiya ako tayo, kung tatlo ka obrang-inobrang, halin isa sa hospital, makadto sa isa, makadto pa sa balay, and everything. So, that's number 1, I think very good, because nang tinanglanon sa subong, kwarta na magaling sa gawa. On our own daw, budayan, digita diguro, magtagalagan sa negosyo ta. No? Wala. That's number 1. So, welcome yet. Ikadua, pinag-announce siya mabalik niya ang Amerika sa World Health Organization. Mabalik man siya sa climate change, Paris Agreement to. Which is, amo niya ang papel ng Amerikano, mga leaders ng kalibutan niya, tiginanlan, which is beneficiaryo pala. Especially World Health Organization, UNICEF, kay gusto tagagindi, yung USAID, gusto tagagindi, third world countries na, developing countries kaya, pinanglan pa tayo sa mga manggaranon na nasyon mo. Okay. Sige na paabot na, no? UK, Australia, Canada, US, China, no, Japan,
Nakabulig, pinanglan ang bulig. Hindi na sa magpakuan pa ba sinigyan. Now nga nagsunod na sila sa bulig nga na international organization. Meaning, magmakamot naman ako ang kano. Kagting siya sang binipestyon na nila nga gintukod na ang World Organization, USAID is for 4 countries and developing countries like kita. Okay. Daw kanani, yes, kaya mo nang tinangalan sa bulig ang isagwa. Hindi pa kustanan na, no, we cannot. Ang ikatatlo, linamon daw ang si Joe Biden, by nature, daw predictable, mabasa mong niya direksyon. In short, kung ikaw Pilipinas, kag ikaw sa obra ng imong mga foreign policies or relations lang mga sikang, pagkadto sa Amerikano, at ling mabalaan mo siya, mabasa mo siya. That's meaning long term, so on everything. Kaya at malang naman itong nagmigad ng presidente ito, kudlay ba sa to, no? So, Budlay ito ya. So, budlay ito. Daw ko na mo kontra siya mismo sa Amerika ito nga ginapang biraya. Hindi ka sa mga media ito yung ginapang insultuhan na iya. Siya no, gay, nakamoy ng ino-isyon niya yung nabayran na iya. Budlay, kuwan ka mo, pulis kasi yung kalibutan, the most powerful ka nga tao sa bilog ng kalibutan, tumadlo ka man nag-Diyos kasi yan, no? Diya, isa lang katubok ko yung boton sa war. The most powerful ko nga tao sa bilog ng kalibutan kung mag-presidente ka sa Amerika. Iniya si pananaw namon ha, sang ining si Joe Biden niya, predictable, kag daw ang iya muto blaya kalma na-analyze na hinan, na-control pa sa controlative everything, hindi lang niya kay sila niya na-decide. So it is very good para sa bilog na kalibutan, especially sa mga magagmay na nasyon, developing nation like sa Pilipinas. Ang ila tinutuyo through USAID, UNICEF, World Health Organization, mabuligan giman. Yes. So, galing kiti ari pa lang kita sa umpisa nimo kung baga sa kwan pa lang honeymoon period pa lang ni kinanglan pahamot pa lang na si Biden, si President Biden makita na ni siguro after 100 days, after a year nga pag pangalagan niya pagid ko nano ang sitwasyon so Frank. Alas 9:03 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Aksyon Hotline. Kalmado tod nga presidente si Biden, no? Bisan ulambal sa ibla. Sir Frank, sorry na utod linya ta. Correct, Archie. Balik na, no? Yes, sir. So, silingkod o kalmado tod nga presidente niya, wala buti may edad-edad naman siya mo. We have to remember nga nakabisi sa presidente ni Barack Obama. Pinabasa ka na to ang mga direction sa panggobyerno ni Barack Obama. I'm sure ang ina, edra isa nagtuon. I'm sure one thing yan close advisor will be Barack Obama also. In short, nangkot ka din na sa ibo itong presidente. So, nano ini influence siya, dogaling influence ni Barack Obama kaya there is an improvement. Sila as vice president. Yes, sir. So, laton taniya, no? Hindi naman ni mahambal pa subong, hindi naman mahambal ni kay ara pa sa kwan gani, no? Sa ginatawag naton honeymoon period, pagwapo pa niya ni Biden, kag ma-set up sa mga plano niya. Upon implementation after a year, siguro tanaw na makita kung ano gid ang sahi sang iya pag dumala o kapag pangulo sang Puso de America. Sir, ari isingit ko lang ni Simo, bago lang may ginambal di si spokesperson Harry Roque, under nga mga lugar sa MGCQ or Modified General Community Quarantine, i-check na lang ni Gid karon kay ang hambal dire nga may ara na sila ginalaw na ang 10 anyos tubtob 65 anyos nga makagwa nga mo ng edad sa idalom sa malugar nga MGCQ. Anong implikasyon sini? Happy magkamo mo, hindi ayan delikado ni para sa may mga edad peryodo nga magalakagwa? Honestly, hindi kami comfortable pa. Number one, nga pagwaon mo gining kabataan, why man pinanggalan sila pagwaon? Mas mayo stage sila kung narar sila balay.
Why kita son nga sa dagyangon mo panisdaan? Gani? Pareho na makadto sa grocery store to, maupod sa ginikanan, mabakal ang ibang reason nila. Tiyanon yun alangan ni bilin sa balay ni kay kamiling, why kami timbang ya, muning sa kami lang kaupod na ni. I really don't know. That's more of an exception to the rule. No? Okay. Oo. Pag why ni the son nga dalon mo na itong gasabat lang. Kung sa merkado, dalon kung punon mo man itong bata mo, dalaya man itong, I really don't know. But pag kami, we're not. Hindi kami conforme. Because 65, pero if you're working and healthy, normally, I'm 65, sa Pilipinas, pero sa Bacolod ng tono mo, sinang magpadala ganting dito? These are the people of seniors in mga 60 to 70 years old, even 80. Will be one, the captain kung ako ng dito din. Nanging nga kung sinunda ang mga ang kabataan nila sa fronte, which they still the old man how to stage everything. Yes. Iban nila nga active nila, 60, 75, pwede na isulaya. Pagka healthy lang pa, hindi lang kaya nga may upo ko na activity na yatin. Hindi na pwede. Sus maluoy ka mo, hindi na lang Kung may kaubo-ubo, kag nung laing matsyag mo, hindi na magalakagwa. Mapapakuna ka, sir? Ako, hindi. Una ako nagbabakuna, no? Pneumonia. Ay, di, prime mention COVID-19, ni Bla? Ang COVID-19, kung laton ta anay, kung ano din ang ila, kaya pag-intindi ko, kung may preconditions ka, hindi lang anay, no? Kung gamakakot ka, hindi kayo pabarapan nila para sa Norway, o kabataan below 18 in this month. So kung healthy ka lang, well, and honestly, medyo galudugat nito. Sige, anyway, kuha lang kami si mo doga nga may reaksyon sila. Thank you gid sa imo time maginatag karon nga agad sa Aksyon Radio Bacolod, Sir Frank. Thank you. May nga galiwat. May nga. Kay Sir Benji Bernardes kag Boy Jolingo, Ricky Malala, ara pas lagi hapon ga monitor, no? Si Angela Liarti gayon dato sa Barangay Felisa, nabasa ko nagli kay nani. Ara man si Jo Marie Formentera dira sa Binalbagan, no? Gamonitor man si Jenny Perez, salamat. Ara man si Marilo Villar Tanaman, Jody Florentino, Gida Sano. Nya palihog broadcasting nga suspect. Ini sa Pontevedra. Okay, sige, i-check na mo ni Cross Police kay mabalita gini sa gyapon sa udto, ma'am. No, kay Jeddah Isano. Amo ning pinaningro yung mga pagkaisa ni sa Pontevedra. Ano may patay gigani mo? Aksyon Hotline! Jane Naberom, good morning. Happy birthday lang kay Aksyon Pariboy Duran. Siling niya. Angela Liarte gayon dato. Ginatamya si Zain Vander Zach Miguel Estevanes. Fitz Herbert Noel. Gamoniton man siya. Sige, salamat gid sa imutin kasan. Rimar Hicano Haliasgo, Erwin Gonzales. Ara man si Jocelyn Libuon Dispoho. Siling ni Maninoy siya, ni Pichirin niya, kita ang mang bakuna ihado. Galing daw, kung sa kuring lang guro daw, okay lang na kay, bisan ka buis ang kuring gani. Basta ara kam Ninoy, ikaw lang mauna. No, maduhol ako sa vaccine sa imo, ikaw uyat sang ringgilya. Magbakuna. Lain na kung lain bakunahan mo yaw Ninoy, budlay na. Aksyon Hotline! Bogoy ni si Attorney Sani Pichiri ay Ging Alib, Georgine Honsay, Bao, niya din takaroon Aksyon Boy, Humalumina, Gladys Noble, gamonitor man kay Aksyon Boy, Melinda Tulibas, Veronica Santillan, Manukan, Piper Parsley, gamonitor man, Merly Gonzaga, Gladys Noble, gamonitor, happy birthday kuno kay Donna May Canilio, Febrero, grabe, Febrero gamonitor man siya, ara siya, ga-live sa Taiwan. Aksyon Hotline! Athea Kim Iriman, Alex Monteza, traveling to Cadiz Viejo, halong sir, halong. Ida Benzola, siling niya, good morning. Parang di yata tama na palabasin na yung mga bata, online nga ang eskwela, mga bata tapos palalabasin din pala. Correct na ma'am? No, amo gani na. Dapat sinita ni mga mahimo sang pronouncement sini kag may basis bila nga
ginatun-an gid ang Department of Health. No, galing duway man niya gahuni si Secretary Duque, no? Action Hotline. Ara man ka monitor si paring James Kai de Liomes. Good morning. Sa mayo gid nga pagmonitor karon nga aga. Action Hotline 2006 Golden Dome Awardee for Best Public Affairs Program for Radio. Simbanwa, mabugnaw nga hangin nagadapyan na ikaw nang ginapamatian namon ginasandigan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na minsay nga may dala paglaom kag kasanag. Nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbudlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Pagkulunod kag Negrosanon, inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karun kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon sa pagbutlak sang adlaw sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala inspirasyon, Aksyon Radyo Bacolod man sa gihapon. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod na mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na na'y sagsay ang mga kahilangan. Responsable na pagbalita, pagdayon na ipalak na. Malasig pero sigurado, aksyon na may dalagang palangga. Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon Aksyon Radyo Bacolod, saludo sa imo. Padayon Aksyon Radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadang pilihan. Padayon Aksyon Radyo.
Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 katuig, istasyon nga hindi kamo pagkalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linaw wagay sa ngalan wala to naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang kung kayo nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kadisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Jaya kontra Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamara, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamara, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Major Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 katuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tunga sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon, ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon. Sa tion sang kasubo, nanari-sari nga mga matahom nga drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kag ginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radio Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radio Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Bacolod kag Negros sanon inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub suwong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 ka dekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na nga'y Samsang anong kalintangan Responsable at ang balita Pagdahil nga na morning, bilog nga dakpanwa sa Bacolod, bilog nga probinsya sang Negros Occidental. Aksyon Hotline. Mayad-ayad gaga sa liwat sa aton sining nga magka-aksyon. Ay, pasensya gid so ay kumalabutan nga maminsahe ho, ay nagikot tiempo kadasig gid sa aton sining panahon, no? Do ginahunos lang.
Sige, kay Orvi Saplim, good morning. Thank you, Gid, for listening karon iyang aga, no? Kay paring James Kai Dilio Misda, pare, kumusta ka na? No, salamat, Gid, sa pagmonitor karon man nga morning, no? Halong gid kabudlay pagid subong hala kumpiyansa magala ka lagaw-lagaw. Karonan ko lang ning iban nga balita ang way malabutan no adri sa Bacolod City Hall kay Jody Florentino. Good morning dira sa imo. Thank you for listening. Ang ako lang mabilin sinyo mo ni. Pabakod lang kita yung immune system ta mo ning importante gid no para likaw kita sa naman nga balatian. Aksyon Hotline. Aksyon or Tayhopon saying thank you for joining the show. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon